As of October 28, wala na sang active COVID case ang Banwa sang Don Salvador Benedicto. Ang pinakaulihing nga kaso nga na-record sang Banwa ang nagnegatibo na sa virus sandig sa iya nga swab test result. Suno kay Mayor Mark de la Cruz sa karon, mayara na lamang sang 3 ka persona nga ginamonitor o kon ginakabig nga PUM sa DSB. Silang yara sa quarantine facility sang Banwa. The most number naman, it was 3. So, eventually, one at a time. But anyway, we cannot be complacent about it. Bantay gyapon, steady kami gyapon sa pagbantay. Sumugod Oktubre 16, nangin bukas ng borders ng Salvador Benedicto. Suno kay De La Cruz, makita ang liwat ka pagbalik sa mga bisita sa Banwa, ilabi na sa mga kapihan. Wala labot nga ginasayo naman gid nga daan ang DSB na dugangan pagid bangod ang patag sa silay nga ginakadtuan mansadto ang ginpasira kag ang mambukal temporaryo man nga gin-convert bilang quarantine facility. Pero sunod sa alkalde, silang istrikto nga naga-monitor sa sining mga lugar nga ginakadtuan para mapasiguro nga ginasunod ang health protocol. Damo gid. It seems that everyone is recovering, but syempre ang income lost for everyone, wala pa din sila full recover. So far, we're doing good. In the Salvador Benedicto must be remain vigilant. Ang Banwa ang isa sa mga lugar sa probinsya nga may manubo nga kaso sang COVID-19.